ngati maka-notify naman sa inyo every time ngati meron kita sang live. Ang mga paratuntunan from sign on to sign off. Siyempre kalakip naman dira ang pagpapati naton sang di kalidad nga drama. So welcome na sa pagparagad sa pang-Huwebes ng edisyon sang Zona Libre. No, kasano lang. No, so pizza 2 kita iya mga kabanan, no? So tipila na lang 28 na lang kaadlaw na bilin. Kapag tapos na ang termino sa mga nagkarapierde nga mga politiko sang nakaligad siling May 9 nga 2022 nga eleksyon. So mga transition team sang tagsa iya mga kabanan ka mga incoming ko bag-o nga mga liderato ti ano sa naga-hitso na kag kompleto na. Samtang iban niya nga tigin elect liwat nga natagan sang chance nga mga local chief executives no need na sang transition team. Kung inang buhay ano parang weather lang. Kung isa gani meron ba na kanta mo no? So ti kanta nga gulong ng palad minsay nasa ilalim, minsay nasa ibabaw naman. Di bla no? So ti pagkasunod inyo naman na. Amo na ang buhay. 6 minutos sa kaligid sa takna nga alas 7 sa gabi sa ato sa pagpalagad. Nanong ato labing tulopang doon pila ka badragkuanta nga mga balita. Mga top stories of the day, madalagkuan sa rin nga mga balita lokal. Report karon ni Bombo Ansido Surya diri sa aton sa rin nga pagpalagad ang legal no sa Center Negros Electric Cooperative. Kon sang Seneco no ang mag-aapilar sa desisyon sang dole sa pag-implementar sang economic provision sang collective bargaining agreement o kon sang CBA. Di amo ning issue nato nagliga sa bahin sang Central Negros Electric Cooperative no ang ining patigan nila sang strike vote. Kag ini sila ang magakuana no patigan sang strike. So nagdaog ito ang yes no sa strike pero ito tigan kag napunggan. And then tigin forward sa dole kay parang amo na dole magadesisyon. Isa sa mga ginaayo nila kag kabahin sa collective bargaining agreement no ining increase sa sweldo kag ang mga bonuses. Pero galing kay nagarason man diri ang Central Negros Electric Cooperative no sang ginatawag iyang wala malabot no ang 98% 98 to 100% ang collection efficiency no kag na agyan pa to sang pandemic. So that's why nga wala ini na patuman. Pero patag diri sang Seneco nga retroactive man ang ini ma-increase nila ka mga bonuses no just in case kung ano magid matabo kung makadesisyon na ang dole. So bulong taman tera kung makakuha kita sang pahayagban o kung komento sang presidente sang CURE ang Employees Union dra sang Central Negros Electric Cooperative. Of course, no, so dito makabaran sabay na sa ato sa ring mga kauturan ang Central Negros Electric Cooperative na ang gibandoan man sang ERC nga bayaran ang overcharge rate sa mga member consumers. Ang ining umasobra sa 237.9 milyones pesos no nga net over recoveries daw sa mga member consumers. Ang ERC kalakip na pagbando niya sa Pangasinan Electric Cooperative Incorporated, La Union Electric Company kag at the same time ang Central Negros Electric Cooperative. Seneco nagpahayag no nga every month no may worth 11 million ay refund no para sa mga konsumidor tag sa kabulan. Grabe no. So ano man ang aksyon diri makabanan sang Power Watts no pagi sa ilang converter man sang Power Watts nga si Winnie Sancho. Kada mo man ginapakigbato iya makabanan no sang taga Power Watts. Samtang duga pa isa diri naton nga mga balita diri man sa aton siring nga pagalagad no report karon gikan sa probinsya sa Negros Occidental. Report ni Bombo Dennis Rubica. Governor Bong Lacson ang pabor sa siring pagpaiway sang barangay kag SK elections sa palabuton nga bulan sang Disyembre. Kag siyempre no ang ining sabahin sang hindi pagtingob no pahayag no ni Governor Bong Lacson
may kangtanan sa sining hindi pabor nga tingbon ang pag hatag no sang 4-piece no cash assistance sa mga beneficiaryo. So balawon ta karon sa report ni Bombo Dennis Rubica. Samtang duga pa sa diri nga mga balita no diri man sa aton siring nga pagpangalagan. May kaupod naman karon si Ramil Isugon no, rektamente dito sa may bahin sa United Kingdom no, ang ining ika-70 ka tuig anibersaryo no, sa pagpungko ni Queen Elizabeth II sa trono. Grabe no, mga royal family dito sa bahin sang England no, daw kuana no, hasta nga ti hindi ka na magtaliwan no, hindi ka gid makahalin sa imo sa nga trono. No, so gabinoslanay na lang iya gani no, dira sa matriarch o royal matriarch o royal family no, diri sa United Kingdom. So balon ta niya no, kay ting iban no, maka-relate man sa siring nga balita mo. May kompod dito karon si Sir Ramil Isugon ang aton nga international correspondent rektamente dito sa bahin sang no, sa bahin sang London, England sa United Kingdom. Samtang pahayag man ni Congressman Greg Sataya ang tagpumuno sa transition team ni Bacolod City Mayor-elect Albi Benitez ngati hindi na mag-hire sang sobra kuno nga job order casuals no, kapag sapos ang transition team para sa smooth nga transfer sang power. Ang mga job order casuals no, sa Leonardia administration ang mag-end sang ila siring kuana no, nga pagtrabaho sa bahin sa City of Bacolod sa parabuton nga Hunyo 30. Bot sa lingon sa Hunyo 30 terminated na ini sila no, sa bahin sang pagka-job order. Di kay hindi man siling i-kwan gid ano, prioritize gid iya makabanan ang kwan no, ang appointment kay ini, pero may mga ipasulod man na sila iya nga mga JO no, ining manugsulod man nga administrasyon. Iti prerogative man na isa ka local chief executive no, ti kun ano gingamit man sa seleksyon kun ano importante no, nga ti nakabulig kamo sa tawo. Inyo na diskresyon pero na sa Mayor-elect Albi Benitez no, iya naman niya diskresyon no, kung bahayar sa damo o kung jutay aga GO. Pero sang damlaglag may ginpahayag siya no, nga ang funds allocation kuno iya makabanan sa job order casual sa GO sa Leonardia administration every day nagagasto sang worth 1 million pesos no, 1 million pesos no, nga gasto sang Leonardia administration. Bot silingon sa isa ka tuig no, may gasto ang Leonardia administration sang kabugusan nga 365 million pesos sa sulod sang isa ka tuig. May harap pag ito siya sa bahin sang personal services no, may harap pag ito siya sang pahayag dito sa bahin sang personal services nga amuman kuno ang may ang pinakadako man nga alokasyon. Di siyempre may ara man na sang kwan no, may ara man na sang ang salaries and wages sa mga empleyado no, nalaki pa na da. Daw muning na notisyahan iya makabanan no, sang manugsulod siniya nga administrasyon kag ti daw lagsanay ang obra tao no, so pag tukib no, kay ti amo ning ginamalisyahan nga grabe kuno ang kwan mo ang korupsyon sa bahin sang Leonardia administration. Kunti i-prove man na no, sang kwan sang Benitez administration sa pagpungko nila by June 30 12 noon no, so ang Truth Commission no, sa diri makabanan gintukod naman ini no, para nga ti imbestigahan no, ang ining mga alleged nga mga corruption no, sang manugwa ka administrasyon. Second biggest allocation no, sa 25% ka personal services kinaglabot sa 804 billion pesos. So mga 200 billion na lang, 1 billion pesos na no. Muni sa personal services ginabayad no, sa salaries and wages and other compensation.
So ti ang Bacolod allocate sa close to 420 million pesos no nga Bacolod City budget no for 2022 allocation sa bahin sa personal services but indefined no sa Department of Budget and Management nga ti man pangbalko payments sa salaries and wages, other compensations, etc. Mga allowances, honoraria, and commutable allowances. Permanent ka man, temporary, contractual o casual nga empleyado sang aton nga gobyerno. No, sa bulo nato kabatay ta iningin tukod nga Truth Commission kung ano ang matukiban sini no sang Benitez administration. Samtang duga pa sa diri nga naton nga mabalita diri man sa aton sini nga pagalagad. Diri man sa aton sini nga palatuntunan no ang mga balita national karon. Ang aton man sini nga pagdiskusyonan ano. So ang House of Representatives no kon ang Kamara the representantes no ang nag-adjourn na sang ilang sesyon sa bansang 18th Congress no sabot silingon magbalik sila sa sesyon by July 25 no that's last Monday of the month no so di makaba or hindi July by 1st of July ni siya siguro no kay ti mabugpong ko ang bag-o nga set sang officials makatapo sa lawmakers naton House of Representatives sa palabuton nga June 30. Pahayag kay na ni Congressman Greg Gasataya no nga ti more or less mga 50 man no ang nagkalapierde no nabuhinan ini no 50 ang nagkalapierde no naton iya makabanan nga mga kauturan no sa nagapapili sa pagka kuan no sa pagka congressman no sang pungsod Pilipinas no ti may na-elect may araman sang kalaperde naton sini nga mga kauturan. So lantawon nato ni no kay ti sa sining pahayag ni Congressman Greg Gasataya no ang ining mga nagkalaperde yati maunta ni sila iya kag mabulos man ang mga nagdalaog no against sa mga nagapapili pagka congressman no diri sa syudad sa Bacolod o sabay sa bugos nga pungsod Pilipinas no si House Deputy Speaker permita maging interview no Ferdinand Castro no gimbunggo niya tong first termer nga governor sang probinsya sang Capiz no nga si Governor Toto Contreras so imbunggo yati dumaog siya no against sa kay Contreras pero last termer ini siya nga congressman sa first district no sang probinsya sang Capiz no diri sa aton nga obserbasyon diri makabaranti grabe no muna bala ko isa siling tanga daw kamang imposible pero nagakalatabo no imposible pero nagakalatabo no diri every time may ara sang election sa Senado naman sang pungsod Pilipinas diriyo no ang comebacking nga senators 8 no 8 ang comebacking nga senators kag 4 ang bag-o nga nagsululod no so ang comebacking senators no iniglakipan na Senator Joel Villanueva Senator Migs Subiri no Senator Win Gatchalian no Senator Win Gatchalian Senator makabaking no Chis Escudero no Senator J.V. Ercito Senator Mark Villar Senator Jinggoy Estrada so far da mo ni isla no ang nagbalilik ka nagdalaog ano so ang 4 naman nga nagbiya sa Senado sa another set no 12 ini ka 24 ini sila all in all no amo ning nag last term din nagkalaperde pero last term nila no 2 terms na sila tag 2 terms na sila no sanday sa Senate President Vicente Tito Soto III Senator Panfilo Ping Lacson ba ng terms ni Senator Manny Pacquiao may kadua pa sa tani nga term sa Senado pero ti napadlagan sa presidente na piyerde ni siya no and sinong isa no Senator Franklin Drilon ang Senate Minority Leader no dira sa Senado sang pungsod Pilipinas no so ang nagklanabo sa Senado pag end sa terminal pag end sang sesyon nila ti nangin emotional man no sanay Drilon
Soto, sanday sanday sino pa gini, no? Si Drilon, si Soto, si Pacquiao, no? Kag si Lacson. Si Recto daw nag-end naman, no? 2 terms naman, no? Automatic pag end sa session sa Senado, kaya ting Senate President, no? Last pag adjourn nila, hindi nila sa mga Senate President, automatic kuan sila, no? Eleher, no? Sa Senate Pro Tempore, dapat may mapungko ginada, no? Ang designated to si Senator Juan Miguel Zubiri. No, ang nagdaog makabanan sa eleksyon, no, Senator Juan Miguel Zubiri. So sa subong na pungko as Senate President, kag committee chairmanships, no, nga ginanunsahan naman diri, Senator Dory Ricarda as Senate President pro tempore. In absence of Senate President ara si Ricarda. Kay si Senator Cynthia Villar nagpahayag dahil nga she is not interested na, no, sa Senate presidential race sa 19th Congress. No, so mga chairmanships sa Senado na panghitso naman so far, no, sa bahin sa Majority Floor Leader sa Senado si Senator Joel Villanueva, Basic Education, Ways and Means Senator Win Gatchalian, Nancy Binay, Tourism and Accounts, Senator Sani Angara gin-retain ang iya chairman as Committee on Finance Chairman, Francis Tolentino, check na si Francis Tolentino kung ano ang iyang committee chairmanship, no? So Blue Ribbon Committee siya, no? Pero do ay pa sa nakabanton sang designate sa iya, no? Muna yung mga bag-o nga chairmanship sa Senado sa 19th Congress, no? Amy Marcos, Foreign Relations, Rapi Tulfo ang nagdaog diring elected senator, no? Energy and OFWs, Robin Padilla, Bad Boy, Constitutional Amendments, Senator Bongo, Health and Sports, Senator Jesus Cordero, Justice, Senator Bong Revilla, Public Works, no? Senator Grace Po, Public Services, Banks, Senator Lito Lapid, Games, Senator J.V. Ercitor, Elected Man, Local Government and Higher Education, Senator Jingo Estrada, Utod niya, Labor, Senator Cynthia Villar, Retain sa Agriculture, Environment, Senator Ronald Bato de la Rosa, Public Order and Dangerous Drugs. So amo ini sila, no, ang panibag-o ang set of chairmanships dira sa Senado sa Pungsod Pilipinas. So ang majority, no, sa Senado ara sa bahin sang unit team. So sa pagbiya ni Senate Minority Leader Franklin Drilon, no, sa iya sining career, no, sa pagka-senador sa Pungsod Pilipinas, di may mga panugyan sa diri. Nya ako pila na 75 years old na ko. No, 75, 73, no? Years old na ko pero nagabasa pa ko Japon. So panugyan niya sa mga senador nga dapat magbasa gid magtuon sang maayo. Kay ti lawyer may Senator Plank, no? Senator Franklin Drilon, no? He's a lawyer man. No, so dapat magtuon gid, no? Sa lawmakers. Tiyan mo na kay ginapang butom na iya sang tabo, hindi taman abi baso sa ano mo ka komentaryo na, no? Siling tinanong iban niya ti pungko pamahop mati puli na obra nila. No, in charge sa pangmuyo, in charge sa adjournment, in charge sa second motion, no, ti way tanamimo kay buto sang tawo na. Para kay Robin Padilla ti damo nag-underestimate sa iya, no? Pero gin butang pa sa chairman sang constitutional amendment, so no, kay daw iduso gid gani ang federalism, a federal form of government. Naton siya ning magatuon. Ti ara man nang iya i-hire nga lawyer, no, na pierde anay ako na presidential chief legal, no, sang Duterte administration kag tinaperde sa last election nga si Attorney Salvador Salpanilo. So siya niya, no, ang maging lawyer, no, personal assistant kidya gani, no, ni Robin Padilla. Tanong madangatan naton sini, no, anong bantayan naton sini. Balon ta na pagsugod sang June 30 ang senador may anom katuig nga termino, no? So daw special ni sila ya kay 24 na sila kabilog pero tag anom katuig pang ilang termino, tag anom katuig sa isak termino, so tag allowed din sila nga makatiner sa makapare-elect, no? So sila may 2 terms sila kon kaluwian. Ang 2 terms nila, no? Makuha ni, no, madalagan sa 12 katuig.
Grabe, no? Munis lang madlagan sa 12 ka tuig, no? Ti maka-administrasyon man o kung oposisyon, ti ang importante nga nagatrabaho kamo sa insakto, hindi nga daw mga stamping pad kamo da. No, kay kumo nga ti sa ticket kamo ni Amoni, ni Juan de la Cruz, no? Masunod-sunod lang kamo, dapat manindugan man kamo. Why na sa siling sa kwana? Why na siling sa oral administrasyon kun ano da? Although kabalo man ta alantaw sang utang na loob. Kon kabalaslan, pero ti ang importante dira, no? Nga ti may respeto bala, no? Isa-isa kag ti kung ano man yung imo panindugan, no? Ti respetuhon man. Kay ti sa punto nga may right ka man. Kay pakigbato ang welfare sa mapumuloyo. So kabay pa ha, nga ti hindi personal nga intereses, no? Ang magpangibabaw, no? Sa bisan ano lang nga mga posisyon nga ini, kay ang pinangako ay isang eleksyon perti hindi hamak. Ang mabudlay sa ning pag-implementar kapag patuman. Diri ta ba na Japon mabalaan, no? So takson nyo gid sang husto. Ang mga ginpang ilher ninyo kay para nga at least may bato naman kamo no? Sa pag-abot sang 3 ka tuig ang midterm elections by 2025. Sige, ti daw halos suroitso naman no? Sa mga kabanan, kag siyempre ginahulatan na lang ini ang formal, no? Kapag pungko nila preparasyon sa inauguration ni President-elect Bongbong Marcos. Kaya waton dira sa National Museum to so far, sugod na. Kaya dira sa iyo mga kabanan maga-sumpa, maga-take out, no? Sa National Museum. Ti batayan tama na, no? By June 30, 12 noon. 27 minutos sa kaligad sa takna alas 7 sa gabi ng bataan naton sa ring mga headlines. Babalik naton detalye sa mga balita. Diskusyon na naton pagkatapos gidamang sinay. Standby! Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub
nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon kag ginatublok sa mga tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga buliga ng imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes.
Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum. Kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup,
Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang make-up kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga signs sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang make-up bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Mga kabombo, inabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal Under makabilang sa aton sa ring pagpalagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 42 minutos na ang nakaligad sa takna alas 7 sa gabi. Welcome po nagkapati diri sa aton sa ring palatuntunan sa Zona Libre. Ponce Lagad, Bombo Ponce Espino. Okay, sige, no? So i-check na to na this time, no? Ang unang report ni Bombo Ansino Sorilla. Diri pa sa aton sa ring pangalagad, no? So ang ining tutuban nyo na ang gina-demand, no? Sang mga empleyado sang Seneco. Kana butang bla ko na pagkit sa ilang collective bargaining agreement, no, kon CBA, no. So may desisyon na kuno diri ang Department of Labor and Employment o kon DOLE with regards sa makabaran sa sining kabanti ang ulihin naton yang pagkuha sa update sini dawgin forward ini sang Seneco
o kung abin sang NLRC, no? Then forward sang NLRC sa kwan, no? Sa bahin sang dole para kati ang dole na lang kuno iya magadesisyon. Pero do may plano diring Seneco mag-file sa MR with regards sa sining napagkit sa collective bargaining agreement. So check natin this time, no? Si Bomboan Sido Surinya sa Pia Kalinya. Bomboan, may gabi, please come in. Bumbo Pons, may plano nga mag-file sang motion for reconsideration ang Central Negros Electric Cooperative. Ini matapos nga nabato na sang Seneco mismo, Bumbo Pons, ang order nagikan sa kay Labor Secretary Silvestre Bello III sang tinalikdan nga May 30. Kag syempre ang iladri nga available remedy suno gani sa pagpahayag ni Attorney Leonie V. Garanzo Apuhin, ang legal counsel, no, sang Central Negros Electric Cooperative, ang regulatory kag compliance officer, Bombo Pons, nga diri, no, pwede gid sila gina-internetenar nila subong ang possibility nga mag-file sang motion for reconsideration. Pero initanan suno sa iya, Bumbo Pons, ang ginahambal diri ni Attorney Apuhin nga ang ini nga matter whether nga mag-file sang motion for reconsideration motion for reconsideration o kung anuman nga course of action ang pagahimuon, ti yara panigyapon nakadepende sa discretion sang management kag sang board, no, sang Central Negros Electric Cooperative, Bombo Pons. Kay ti ang Secretary of the Department of Labor and Employment, diba, naghatag ni isang direktiba sa Seneco nga i-implement, Bombo Pons, ang ining economic provisions sang collective bargaining agreement following sining, diba, sang notice of strike previously nga gin-file sang members sang rank and file employees union, no? Amo ni siya, Bombo Pons, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So, again, ibaluan naton nga ang Seneco Union of Rational Employees o kung ining CURE, nag-file sang strike, notice of strike against Seneco sa Regional Conciliation and Mediation and Western Visayas sang tinalikdan nga December 27, 2021 on the grounds, no, sang non-implementation, Bombo Pons, no, de bala sining CBA, no, amo gid nang pinaka root cause na dira nga nag-file sila iya sang case abi, no, and considering na sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, ang sang February 7 nag-order si Secretary Bello sa assumption sang jurisdiction over the issue sa tunga ni sang Seneco kag sang CURE, no, ang ginambal ganito ni Secretary Bello that with the assumption of jurisdiction, any intended strike, lockout, or any action intended sang members sang CURE is automatically enjoined or prohibited, Bombo Pons, no? So amo ning pinaka-latest nga update ni si karon. So of course, no, may remedy ginadira iya, Bombo Pons, ang Seneco o kun ang Central Negros Electric Cooperative kay dibla may mga demands na dira nga sa CBA ang ginahambal ni Bombo Pons sang union abi nga mga provisions ng monthly allowances, iban nga benepisyo. So ang gina-claim ni sang union wala gina-implement. Pero di syempre, Bombo Pons, may harap man na isang rason man si Seneco nati debla financially hindi pa bala amo na ka constraint bala, Bombo Pons, hindi pa amo na iya ka-estable, no? So amo na yung pinaka-latest nga update sa karon. So pamatian naton, Bombo Pons, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo si Regulatory and Compliance Officer si Attorney Leonie V. Garanzo Apuhin, Bombo Pons. And as disruption on the operations of Seneco, and as a proactive remedy, Seneco sought or filed a petition for assumption of jurisdiction before the Secretary of Labor.
So actually, when the Secretary of Labor assumed jurisdiction over the labor dispute, due to the ground of the cure is due to non-implementation of the CBA, we were directed to submit our position papers. And after that, of course, here now comes the decision of the Secretary directing Seneco to immediately implement the economic provisions of the CBA and not finding Seneco liable for the unfair labor practice. Now, since we are already in receipt of the order from the Secretary of Labor, what is certain is that we have an available remedy, which is also to file a motion for reconsideration within 10 days from receipt of the notice of order. But as to the matter of whether to file an MR or what course of action to take, that is left still with that is left to the discretion of the Seneco management and the board whether what course of action to take. Yes, I believe the decision is not yet immediately executory or implementable. The decision would only be final and executory if Seneco won't be able to file a motion for reconsideration within 10 days from receipt of the notice of order from the Secretary of Labor. There is already a decision made, but it is not yet executory. Yes, there's no decision yet that is yet to be deliberated by the Seneco management and the board. But what is certain is that we have an available remedy, which is to file a motion for recon. Bumbuhay? So, kung hindi pa final and executory, pwede kaya ka motion for reconsideration. Maka-MR pa, no? Yes, kay May 30, bumbupons mo na baton. So, anytime within the subong kay gina-deliberate man na nila. So, hindi pa na siya final and executory bumbupons. No? Ining kung sa bagay, no? Tiyan mo na yung bintaha, bumbuan kung may mga union kamo kay ano na iya mo, no? Mabutang niya sa papel, no? Maagrihan sa both parties, no? So may right kay kamo na magsukot kung hindi niya matuman. Yes, no? So amo na. But we'll see sa na bumbupons, no? Kung ma-MR or implement na or nano pagkaintan. Basta may remedy ni sila mo kay isa ni sa mga hot topic man subong ginapangatubang sang Seneco, magluwas ina bumbupons sila na report naton earlier bla nga ginapa-refund bala sang ERC ining 238 million sa kay Seneco. Although si Seneco nagahambal nga may mga rason nan sila dira bumbupons, but kung mag-file man sila sang motion for reconsideration, mabayad gid sila kay bangod tuyaan hindi ito yung case executory ito. So mabayad sila 10, kumbaga bala ma-refund sila 11 million every month starting this June para mahitso ng 238 million nga ina. Pero iniya sa CBA naman niya bumbupons, hindi pa ni siya final and executory. So may remedy gid sa Seneco nga pwede pa on their part kasi yung mga rasones man sila bumbupons, maka-file siya sang MR o kon sang motion for reconsideration bilang remedy. No? So bumbupons, amo ni so far ang update report nato ni Badulong para sa pagpangalagad ng Bombo sa zona libre, ini si Bombo Ansidol Sorilla para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo. Salamat sa kay Bombo Ansidol Sorilla. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 52 minutos na nakaligid sa takna ng alas 7 sa gabi. No? So, although ang Seneco nagpahayag na ni nagligad, no, nga retroactive na, no? So, just in case nga mga labot na sa Seneco 100% nga collection efficiency sini abot ano daw kung gani daw 95% lang gani mo, no? Pagaling ni kalabot 95% for the last 2 years, no? Sabay sa collection efficiency, no, sang Central Negros Electric Cooperative o kon sang Seneco, no, because ang pandemic ti anon mo na nagiligan ang question mo ni sa cure sa ano gid ang dali sabi sang mga taga cure, no? Kay retroactive man ini once nga labot ang collection efficiency sang Seneco, di wa man sa problema ihatag man ni kuno dayon. But di kon kwarta na yung istoryahan niya galing kay
problema gid no, especially kung mahatag kag ti na legal no, kag permahan sa both parties sa Seneco, and at the same time sabay sang cure no. So do mo na ang pag-analyze naton dira no, kay nag-expectar na ang members, empleyado no sa Seneco nga members sa cure, iti sa December to may mga bonuses pa to sila mo no. So last May 2021 pa na tani no, nga dapat implement na ti nagliga ng 6 months o another 6 months o nag 1 year na gid gani no. So wala Japon ti ginaaway ini no, sang cure hasta nakalabot dira sa bahin sang NLRC, hindi ba yung sa NLRC but NLRC I think no. And ang NLRC no, nag-forward na lang sini sa Department of Labor and Employment Condole para nga maghatag sang desisyon. So angot dire no, do nga ti nabalaan nila nga may desisyon ha no, but hindi pa final and executory and appealable pa, or pwede pa iya maka-MR no, kung maka-motion for reconsideration ang Central Negros Electric Cooperative no. So kay ti ang Seneco nagambal man ni nga singati way makami other sources na no. So dire man lang kami kasalig sa koleksyon sa ang mga members, member consumers and owners no, MCO sa Central Negros Electric Cooperative. So ti banagay kasi nito ti mayo na kay ti daw welfare nila sang cure agi na duso nila dati ang mga problema sa Seneco, kung isa may mga hindi among ko na nabo mga brownouts no, kag perti pa kalawig sa mga brownouts ti tani amo man iduso nyo no, hindi inyo lang kaugalingon o samaw da mo na bala no, ang komento man iya sang iban, pero ti ato niya gabasi kita sa kwan no, sa ginpermahan no, ila man na iya claim no, mamita na iya labot. Ang importante dira no, hindi lang mapektuhan ang serbisyo sang Seneco, just like what happened before no, nga ti may mga pamahog sila iya nga ma-strike sila, ti kung mag-strike ang ma-cure no, sobra 300 plus nga members in isang cure da o kung sa union mag-strike da, hindi magtrabaho kung ano dati anong gwa sino apektado? Ti mo nang ginambal to nagliga da apektado ang mga consumers. Ti i-kwan mo iya, i-hamper mo iya o kung isugal mo da iya no, ang serbisyo sa Seneco. Ti silingko gani kung natabo tong strike butlang ko anong igira sa inyo da, it's either nga baog nga itlog no, kung dunot ka kamatis sa nagarelari. Ti nagdaog itong yes no, sa ilang kwan nga strike vote nagdaog ito ti hasta suliway na lang agid no. Ti may na lang tayo damo ka panawagan to last time ini mo mag-strike no, kay base amo ning halinan sang pag rumentado sa mga consumers kay ti budlay niya mo subong at simpo no, wala ang kasuga bisan inuras nang galalain ka na no, wala ka sa supply sa kuryente galalain ka na di ba? So ti sang una okay pa na kay daw ay pagsapak way pa mga hindi pa wala tuo mga gadget wala kita sa mga social media, wala sang TikTok no, Instagram, mga Twitter ang kunano dira no. So wala pa mga, hindi pa uso mga digital platforms no, pero nabi sa bahin sang broadcast industry no, at tanan dira man pa kapos sa ta kay sa gani do ita gani na sa TV kay ang tanan ara naman lang sa cellphone, especially kung Android na di ba no. So makapalawig man tada lantaw no, kung gusto naton no, sunod na mag-open ka sang imo nga TV no. So that's the situation no, happened before no. So ti subong kay ari na ni proper authority o proper agency ang nagmando sina. So ti kung ano man ang mga kalanabo dra, we will respect no, sang mga batabo no. Pero ti niya sa mo concern sang cure ti aryo ti kay na nagpathag ang Central Negros Electric Cooperative ini with regard sa sining kuan bla pagmando sang ERC Energy Regulatory Commission sa Sinima Cooperative, hindi lang Seneco kundi ang Panelco, amuman Panelco 1 Pangasinan Electric Cooperative Incorporated, La Union Electric Company kon Luweco no. Ngay pamalik ini sa Seneco 237.9 million pesos nga total over recoveries no, nga natabo alin February 2004 tubtob no sa 2017 no.
So amo ini siya ang kabukusan. So per month mga 11 million kuno, ha? Ang ilang nga ibalik. So ari ang pahayag sang Seneco with regards sa sining refund, no? Ginapananaw ko nga 0.15 kilowatt per hour. So ang Energy Regulatory Commission o kanang ERC ang napagwa sa desisyon nga mag-refunds ang Seneco sa balor 237,949,425 pesos 51 centavos to be exact, no? Sang figure sa sulod sang 24 ka bulan o kon 2 ka tuig. Ginapananaw nga yara sa 0.15 kada kilowatt per hour ang refund depende sa aktual nga bulanan nga konsumo sang mga konsumidores sang Seneco. Ang refund magabase sa konsumo sang konsumidores nga ginatakos kada kilowatt hour nga buhin sa bill sugod sa bulan sang Hunyo tuig 2022. Ang ini nga refund ang resulta sang over-under recovery nga filing para sa tuig 2004 asa 2017 nga ginakinahanglan nga isumite sang kooperatiba sa ERC kung sa diin gina-review kag gina-adjust sang ERC ang pag-bill sang Seneco sang generation kag transmission charges sa mga konsumidores para sa nasaad nga tuig, no? O kung para sa mga nasaad nga tuig ti ining mga generation kag mga transmission charges kag kung ano pang klase ka mga charges na doon naman gay kita nga sapak. Ako personally as member, consumer and owner, no, sang Central Negros Electric Cooperative, wala naman tagay nagsapak. Oh, how about you? No? How about the others? Kamo, no? Ikaw, ako, kita tanan, nagasapak man bla kamo sa mga charge nga ini, no? Pagbaton tayo sang bill subong, automatic, pagkita tayo, pilablayran mo na dayon. May kadamo pa sa mga surcharges, sa mga sursintabos da, no? Kung sumahon, total, 1,000 man. Ha? Ti ko sa duwa naman tagani na igasapak. Oh, basta ti ko pilang bill da magsilik 1.5 o 1.560, 1.570 o ti bayaran tanan ni 1.570. Tanan nga distributor sang kuryente isa na ang Seneco nga mara sang over and under recovery bangod ang formula nga ginapatuman sang ERC para sa pagsuma sang rate sang generation kag transmission charges hindi makapasa sini nga 100% sa mga konsumidores. Ini ang rason nga may direktiba ang ERC nga magsumite tanan nga distributor sa kuryente sa over and under recovery nga filing kada 3 ka tuig para sa para makoreksyonan ini. O ang Seneco, no, sa di makabanan ang magasunod sang desisyon sang ERC apang maga-file ini sang motion for reconsideration kag magapangayo sang conference agod maatagan sang resulta bangod may ara ini sang dako nga diferensya kumpara sa komputasyon sang Seneco bisan template man sang ERC ang gingamit sang kooperatiba sang filing sini. Amo na pahayag sang Central Negros Electric Cooperative o kon sang Seneco nga ginpermahan, no, ni Erwin Stan Leo Ticar, acting general manager sa Central Negros Electric Cooperative. So hibalon ta this time a reaction sang aton nga mga power watts, no? Pagi sa convenor sang power watts nga si Mr. Winnie Sancho. Ano pahayag siniti magsiling ka 15 kilowatt or hindi 15 na 0.15 ti gamay ni 0.15 per kilowatt hour nga buhin ti pila man lang ini o kada dismayado di ang power watts kay singati muna magsiling 0.15 kilowatts kuan lang no nang pila man estimation natin daw disgustado sila nga wala sila makabanan gin paibalo no kon pinagid no ang igabuhin sini no so laban-laban quits naman lang iniguro di ba quits naman lang niguro kay ti esto sa kun ano ang pila ang mga konsumo dira no ibuhin lang ina ti 11 million ti sa pila ang connection iya makabaran sang Seneco no pila ang mga consumers ni sa sulod sang isa ka bulan pila ang mabuhin divide naton no so kamanti sa explanation no sa so, makabaran sang Central Negros Electric Cooperative o kon sang Seneco sila mga suma total 11 million plus 11 million no mabuhin sa tagsa ka
kuan ano sa tagsa ka bulan sa 200 abi divide tabi no magsiling kabi 213,000 amo ning member consumers ha 213,950 i-divide naton ina sa 11 million pilang madangatan sina so point kuan gani 0.19 0.019 no ang kilowatt just na ari estimate kini is 0.15 lang kilowatt per hour no so doon naman sila sang mahimo sa diri so actually hindi man sila nga bag-o kamo sa ning issue kay dugay naman na sa time pa nga ni kuan no adon naman nyo sang si Sir John Lagarde pa no ang nagkuan sila no ang general manager sang Central Negros Electric Cooperative. So sang siya pa dira no ang general manager ti nangin issue naman ini. Gining nasambit iya makabanan nga kuan no nga overcharge no sang Central Negros Electric Cooperative. 5 minutos sa nakaligan sa taknang alas 8 sa gabi sa ato sa ring pagpalagad. Dirman sa ato sa ring palatuntunan. Sige, kinakangantang linya no ni Mr. Winnie Sancho no dirman sa bahin sa ato sa ring pagpangalaga. So far subong ti ang serbisyo sa Seneco dot lagsam na taga kwan sa burnout no. Ang NGCP subong ang mabakas burnout. Ang National Grid Corporation of the Philippines mo yung bakas magpa-burnout damo notice yung may mga saka bla kamo pagadto Granada Langilan no. Saka bla kamo da kay damo pa mga poste. Lagko lang mga poste ni no mga butterfly ang poste no nga ginatindog sa laban bulutangan pa na isang kurente ti lagko na voltahe sang kurente na mo no so ti expectaron ta damo pag burn out ring ikwan sang NGCP no especially kung weekend ba no namitan man ya no nga mag burn out sa weekend kung asto sang Seneco dot lagsama lang no naga burn out no pero ti mo nang mga problema ho check naton di sa reaction no ni Mr. Winnie Sancho sa Power Watts no pilang convenor sa sining mando alin sa Energy Regulatory Commission. Sir Winnie, sir, may gabi sa imo live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Yes, Bombo Ponce, good evening no. Labi na gid sa mga consumers ng Seneco no nga naga-monitor no sa nagatanaw sa atong programa. Yes no. Ti kay na may press conference ang Seneco nanong inyong reaction regards sa overcharge rates no, sa mga member consumers no nga naglabot sa 237.9 million pesos Sir Winnie. Well, in the first place no, this is a welcome development para sa mga consumers ang Seneco tungod nga may palabuton kita nga rebate abi no o kon over recovery kanti sa ako na ibaluan ang Seneco kang ibang nga kooperatiba naga-report nila sa ERC mo whether the price of their electricity is at par abi o kung taas o kung ubo and then kung taas mo na may over no okay kung mas under recovery kulang ang punto ko lang tani dapat explicar sa Seneco no kung paano magsiling ka abing refund o kung rebate ano kung man siling diri sa order sang ERC it should be based no recoveries under and over recoveries should be based on the formula on the various automatic cost adjustment and true up mechanism. Ano ni ang automatic cost adjustment? Kag ano ini ang true up mechanism? What is the implication of this in the formulation of your refund? Kama hindi man lang bumbupon, sili lang sila nga simple nga masiling ka lang nga refund dayon. For example, imagine 2004 hasta 2017. Karon niya may ara na mga tao nga hindi nagani guro no mga way na sang nagklamatay na guro and then ang ato naman karon nga kwan ang konsumo mo ya. Ako abi nagakonsumo this much kilowatt hour ang isa lain man. So tani ang among bumbupon tagaan man guide ang mga konsumidor para
para maintindihan man nila kay manti sa pagkamatuod lang way gineklibutan mo ang mga konsumidor ang nakuha na nila nga may refund, no? So paintindihan taman gamay, no? Ang in other words, reduce it in a layman's term bala, no, para maintindihan sang mga pumuluyo kag ordinaryo nga mga mamumugon kung pila ano kag ang implikasyon sini sa aton pangabuhi, no, pang-ekonomiya bilang mga konsumidor sang Seneco Bumbo Ponds. Amo magani sir, so kumbaga nakulangan kamo sir sa ilang experience no ining pamaagi kung paano inibuhin sa aton kay ti magsiling ka 200 pila ni 237.9 million dako nimo. Ti galing kay ang Seneco may 213,950 man ka member consumer, no? So ti million ton ni istoryahan ta de pero do tamaan lang ka jutay ni galing ibuhin sa aton 0.15 kilowatts per hour. Isa pa Bumbo Ponds tiya kuya. Ang inakulbaan kuya, kamanti masiling ka nga over recovery, nakolekta na nila mo ang kwarta. Sampo mangkot, ara pa na balang kwarta na nga nakolekta nila, no? May pun siling gin scrum na siya bala, naging paini mo na in the event na may over recovery, mayara ka punto nga para ibayad. So kung wala, di nila ni kwaon, no? To me, it is somewhat alarming ang financial obligations ng Seneco. Kaya Bumbo Ponds, way labot sining 238 nga refund. Mayara pagid mga 200 million man nga ala tubangon ng Seneco sa labor union mo na nagdaog sa kaso. Included in that, ang iya pasangkit ko salkong nga ginasukot sa ila I think sang December 280 million ato bilang gin-extend nila nga 20 megawatt nga ang ilagin gamit time of use rate nga hindi amo sang sa contracted price with Kipco Sarcon amo na gitagaan sila sang differential billing, no? Nga ginatawag. Kag ang lastly siguro ang 150 million nga subsidy para sa systems loss, no? So ang akon lang way man ko pakalain sa Seneco. Pero mag-amo ni may semblance of mismanagement no? Nga naglabot sa mga tani ang policy and direction making bala aton i-evaluate, no? Kay ti lapit-lapit na ni Bumbo Ponds bilyon, no? Paano abi kung mag-collapse ang financial capacity sang Seneco? Paano kita nga mga konsumidor no kaluluoy man taya? So ang aton lang paintindihon mata sang Seneco, no? Tagaan man tablas ang jutay nga masiling kada nga gamay lang nga education. Paano niya tubangon sang Seneco amo ni kadako nga financial obligation, no? With all of this, the labor sector and including Power Watch is willing to help Seneco, no? In a dialogue para mabuligan naton disseminate ang information regarding this rebate or refund for the benefit and welfare of the Seneco consumers. Okay, no? So tay kon ginaisip-isip ko di mag 100 kilowatt ang imong kilowatts ang imong ma-consume monthly times 0.15 kilowatt per hour, mga 150 dito bayra mo na times 11 abi mga 1,100, no? Minus 150 mo lang nagling mabuhin sa imo sir. Kaya mo ning statement sa Seneco 0.15 kilowatts lang. Okay man na pero kulang pa nga jutay sa example. Paano mga delinquent? Refund man sila? No, muna pamangkot la mga delinquent consumers o kung may mga kompanya daya nga dako utang la Seneco. Di unfair na ya kung refund mo sila tapos ang iniyang mga diligent ang mga religiously paying their bills. Those are questions, no, which has to be entertained because the Seneco consumers deserves to know, no? Kaya aton man yan kooperatiba, no? Pero ako na panilagan ko Bumbo Ponds, no offense meant, no? Ang aton nga manager bala daw kahiposaw, no? Kinanglan tani you should raise, no? Your voice para makuan man maintindihan man sang mga pumuluyo, mga konsumidor
kung ano ang policy direction sa Seneco, no, as far as the consumers are concerned. Ang bag-o nga manager nga namin mo, sir, si Tikar? City Careo, Oo. Si basi ko nagakuan pa kabalokat sa ERC ni halin mo. No, daw in detail na di sa ERC pero daw bakulod noon man siya kay kabalo man sa mga iligay noon eh. No, pero mo na notice mo daw kahipos. ang akon man lang tani, may educational arm man ang Seneco mo. Tani, it is time for them to move, no? And to tell the people, tell the consumers, nga muni ang atong plastada, no? Hindi kay ang nabalanta dahil kay ginutok ng bayad mo. No? Tani ang aton balang ginapaabot sa Seneco, no? More particularly, nagapamatok kita bumbupon sa ginatawag nga privatization. Ako hindi man ko gusto na kay nga ate basi hindi na niya mapunggan ang pagsaka sa kurente kung na-privatize na mo. Pero kung ang mismanagement kag ang inefficiency sang isa kay electric cooperative magapadayon, they are paving the way for privatization. Kamante ang iba niya mas siyan mahal-mahal daya kung efficient sila niya kag wala sang brownout o kung talagsa lang, mas maayo pa privatize, no? These are things that have to be considered, no? For the good of the consumers, not only in Bacolod City, but sa franchise ng Seneco Bumbupon. Kung sa bagay ti mangin kuan man lang na no, mangin rason naman lang ina sa kuan no, sa bahin sang sa ring privatization pero that's another issue ano. So anyway, ti mo ni siya no. So hindi ni silinga kwarta gin nga ibalik no, kundi i-minus sa ni sa bill nato basi ma-misinterpretar nila sir kay kadako nga daan milyones nga daan to. Kagabong bupons no antes ko malipat na may pronouncement si former Energy Secretary I think Petilla no. Nga ang kuan kuno ya ang kuryente ni ang power subong niya hindi mo na mapunggan nga magnubo. It's not overnight. It will take a long time sila niya before we could cope up with the crisis. Kagang tendency is that power will continue to increase no its rate. Kuan na ya, that is a wake-up call dapat no sa mga electric cooperative that we should be efficient and fiscal management is necessary no. Hindi kay sila nga pagusto lang ta mga board of directors kung pilang ilang allowance, kung pilang ilang bonus no. Kundi you should take care of the cooperative because Seneco is an institution imbued with public interest. So isa pa lang ini sir sa mga battle cry man ninyo sa Power Watch nga ti madinalagon no. So kag madamo pa no ang spektaron ta siguro. Damo pa ta tubangon bumbupon sa kuan ang aton man lang ya nga makabulig kita sa consumidor sa Seneco no. Please do not misinterpret us nga because of our criticism gina-contract ang Seneco no. Kinanglan gid man may critics para nga may kung sa mga may oversight committee bla nga makalantaw kung paano na ang lagan sining isa ka importante nga institusyon nga mo naghatag sang kasanag sa mga konsumidor sang Seneco. Okay, sige. Anyway, subong dadag na minimize naman ang mga burnouts no. Ang laban nga burnout subong daw ara iya sa NGCP no. Pilib man ko ni sa NGCP kadamo makalawig pa no. 12 hours pa mga burnouts nila Seneco so far do okay na no. So anyway, at least no bisan pa paano kay timo man ng aton situay talang continuous ang delivery isang services ang Seneco kay subong nga tiyempo nga daan Sir Winnie madula lang 30 minutos sa oras nga wala sang kuryente damo na ginugtas gap mong yayaw kung ano mga bad words sa kagwa sa baba nila bla. Kaya mo no whenever there is a brownout no you cannot afford ang Seneco ginaipirmi ang ginabasol nila no. So but I think hindi man ding tanan-tanan nga bagay ibasol sa Seneco ano. Kinanglan man kita nga mga konsumidor magugyon man kag ipalabot nato ng tingog nato hindi lang sa Seneco kundi sa NEA kag sa ERC. Kay kung nakita sa mga electric cooperative nga mga membro active, militant, organized no kag they are willing to stand up and be counted, then the policies of electric cooperative will be affected no by this movement and there will be reforms no in the process. Okay.
Sige. Sir Winnie, thank you gid sa sining nga mga panindugan man sang Power Watch diri sa Negros Occidental. Mayang gabi. Salamat. Good evening, Bumbukon. Thank you. Sige, salamat. Sir Winnie Sancho, ang convener sa Power Watch diri sa Negros Occidental. Dugag reaksyon diri sa sining pagmando sang ERC with regard sa sining paglabot no sa kapin sa 237.9 million pesos. No, nga total net over recoveries nga ibalik dapat no sa mga conservatories nga ginsukotin starting 2004 to 2017. This pa sa paano may ligwaman ang mga consumers no nga mabuhinan ang gina-consume nila sa kuryente. Oras sa Popo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 20 minutos sa kaligid sa takna ng alas 8 sa gabi. Diretso ang report ni Bombo Dinis Ubican ng Kansas Negros Occidental Provincial Capital. Si Governor Bong Lacson hindi kuno pabor iya sa kwan sa sining paghatag sang full nga nga budget para sa mga 4-piece beneficiaries naton, no? And at the same time ay bulon ta man niya, no? Ang ining sa bahin sang dugang nga pahayag niya, no? Dira sa sang aton sa ring gobernador sang probinsya sa Negros Occidental, no? Ini may kagtanan sa barangay ka SK elections kada pabor sa kuno. Pabor ini siya sa barangay ka SK elections nga iga postpone. Bisan mga kapitan magkutumo pabor, no? Pero ito pamangkot da mayo lang serbisyo nga ginhatag nyo. Iba na yung kaugtas sa kado gusto na isla ng ilang mga lideres sa barangay dati daw duwa-duwa pa nga makapatigan sa eleksyon sa Palabuton ng Disyembre, no? Sa mo yung problema kung hala cancel o postpone nga postpone. Iba na yung mga officials nga pati grabe na kag na ginmagwantahan ang pagpungurakot nila sa kaban sa barangay. Ti madamo pagid ang makawat nila namin negro sila pang utdan kamot no o kutob sa makawatan kag takaban nga mga opisyal sa barangay. Check naton no si Bombo Dinis Ubican mga report ni gikan sa Negros Occidental Provincial Capital. Bombo Dinis, may gabi press kamin. Bombo pon sa bahan karon sining ginapanagtag lang 4-piece para sa mga pigado nga pamilya. Tapos meron sa ginabaton nga cash allowance sa ato si gobyerno nga nagkontrobersiya may ganing 4-piece pumupons malanta nga kadamo man sing may ginaprenda ang ATM card ang kwartang gindesinyo din makadto daw nagalabot sa dapat kadtuan especially sa pa-eskwela kapag pakaon sa mga kabataan sining mga pigado naton nga mga pamilya kamo ning tinutuyo kita ni isang 4-piece program Bombo Funds. Here comes kay may nagwa nga balita sa tinilikdan nga adlaw nga si incoming DSWD Secretary si Senator-elect Raffy Tulfo nagpahayag nga kuti sumumupos daw quarterly ini ginahatag or monthly. Purpose, yes. Ang secretary utod din na si Erwin Tulfo, amo na yung gin-appoint ni ni BBM. Yes, correction mo pas na sakto na. Kuti plano yata ni instead nga quarterly, kaya po quarterly no. Kita mo na nga pag adlaw gani isang pag-abot sining ilang purpose terribling linyahanay sa mga bangko o sa bangko da especially sa land bank natin yung money nila gandi na gusong tao dalin sa agas na magabing linyanay so plano ni incoming DSWD Secretary Tulfo nga i-komlapos ilansam tingbon bala for the whole year abi the pilar subong ang ginabaton nga 1,000 for blamo quarterly na mo. Yes. 1.5. Yes, mo posta. Kada bulan ti mga 4.5. 4.5 abi sa every quarter nga mabaton nila, plano iyan ni kaming Disability Secretary
nga instead nga quarterly ihatag daw tingbon lawo po sa ahulyer sa katuig gabi po tati kon 1.5 imo ang bulan mo dira times 12 no bumupons no iting hatag na bilang do ilam sama be for 1 year bumupons Kaya ano nga bulan ni atag inhiro? amo nang way pamabala basta damo ng plano initial Kung bulan sa Enero, pagka o tapos sa simana, why na? mayo ko si manahan mo bumupons Tinadlaw na gani. o basi 1 day millionaire 1 year mantener 1.5 times 12, mga 18,000. 18,000 Kumain na gani, mga quarterly basis na. Kaya nga, Tetis ba budget ginila ba sa insakto? Kailangan ng kwarta nga gahulat ka quarter sa nga tingob. Pag tingobin yung pa na mabalaan, kung di na magkaladto na. Correct. Amo ang punto ni Governor Lacson. Kaya kung ihatag mo na kung tingob, ay, ganito mo ihatag quarterly, doon di pa ni kalabot sa kaladuan, no? Doon di pa ni magtupa sa dapat, nga kaduan yun ng purpose, pag ihatag muro, ihatag mo tingob sa katuig, kaya basi sa lang kasmana, ubos na, or basi sa lang kadlaw, bla, di after, wala na. Hindi bala sumupos nga kung ihatag mo bilog, ang iya balang objektibo sang sinang programa daw hindi gid malapot kurubong pons no kay sakto nang balmo sa kusmana the most urot na yan di pons di na baka di after 1 week hula anong matabo sina for the whole year kaya isa din sa punto nga kung nihatag ko no tingob dako pwede magamit abi negosyo no sa kapamilya dra amo nang kuhaan nila sa pitaan sa bilog nga adlaw for the whole year kaya kiti sa subong mo laban at mamupos nga ti sa pagkamatuod lang sakto na hindi ka tupas kinlanon mo sa mga kabataan dala nga mo dapat kantuan sining purpose cash assistance mo pons ti ko niatag pertingaw ba ito may matakid ako di may latod ko lang ang ginikanan balo niya mag-handle maginegosyo sabi tiyanggi-tiyanggi sila manami na kung daw mag-improve kaya okay lang but sa iban abi ang bumupons timoti isa lang kasmana after 1 month wala na for the whole year ti antos gyapon bupos so kay Governor Lacson nga hindi kaya pabor no sa iyaya hindi siya pabor nga mo nimo ilamsam or tingbon ang paghatag sa cash assistance na dun sa purpose program ang for the whole year tabi January mga tagta kaso naman nga tuig ninyo mabaton ninyo nga purpose no si Pablo magdusik bulan sa katuig susmati ayaw ka pa pahanunod sinabaw mo po sa so di pabor si Governor Lacson kung amo na yung sistema nga sinita ilamsam or tingbon o sa lang ka buga no ang paghatag sa cash assistance para na sa bilog nga tuig mamupans. Pamatihan ta si Governor Eugenio Bong Lacson. Doon lang na no? If you use it properly, it can help. But if you don't use it properly, 1 week lang na. 1 week lang ng kwarta na, wala na. No, no ako I prefer the monthly. Kasi remember, may conditions, di ba? There's conditions to, especially kung may school age na mga bata, they have to be in school. Imagine if you give it yearly, so there's no assurance na i-encourage nila mga bata nila mag-eskwela. No? So, I think so. That's money in the pocket of our indigents. No? So, syempre, gamitin nila para papaon nila. And so, may money in circulation. So, definitely may bulig yun. Basta sakto na. Makabulig man yung purpose no? Sa aton yung mapigado ng pamilya, routining pagtingog na hatag daw hindi gidya minabol no si Governor Lacson kaya sakto na sa semana lang damos wala na bumupans. Sa kabahin nagpahig man din siya panindugan si Governor Lacson sining ginahuring-huring daw hindi ko na madayon
Meron mga bal nga madayon ang barangay kag SK election as scheduled December 5, 2022. Mumpos na kada magani nga balite nga makadesisyon sa guro ang masunod nga administrasyon. Ang pagpungko administrasyon ni President-elect Bongbong Marcos. Sakto na kung magdeklara na si Akron himuan na dising mga iaminda ning Akta Republika, gining mando abing mandate ni para sa iskik barangay election nga i-suspend, pwede gid. Plus of this time, sa presidente karong administrasyon, Presidente Duterte, way pa man niya sing pronouncement nga hindi madayon. Pero damo na, may mga punong barangay makita kayo na istorya, at nagambal man nga, ikon cancel kung madayon na. At ikon mayo manimuan mo, way may problema kung madayon eleksyon sa sa December 5, abay, bumupons, no? Kaya dalawig-lawig naman ang mga barangay officials na pila na. Naka 6 years na sila in office, bumupons, doon na sila ka term, no? Sa ila sining pwesto, no? So kay Governor Lacson nga tikon magdesisyon gid man ang gobyerno nga suspender nga sa akon sa iya part okay man siya, no? Post niya dapat hindi na pagparigon kung i-suspend, do na lagi man abi post kay tinabalanta this coming barangay election kadako sang pundong kailanon man mo, ha? 2 bilyon ang kailanon din niya kung pwede kung cancel na, pwede naman na magasto pa sa iba nga ton gastuhan sa gobyerno. Nga pro ko sila dapat ina paglapaw pa sa katuig kung hindi madayon ning December, dapat pagka next year 2020 December dayon non kita hindi na pagpa lawigon pa na kay nga importante may pagimanuwatan sa barangay way man niya problema na kay aton nga mga sa aton ng LGU sa probinsya may mga programa mas barangay ginahatag sa mga infrastructure project, no, kag iban pa bombo pons sa mga standing Governor Lacson kaya kung madayon dayon niya kung suspender suspende pero nila pag lapaw pa sa isa ka tuig bombo pons. Liwat ang pagpayag ni Governor Eugenio Bong Lacson. Ako, either way, pwede man na madayon. Kung hindi, no? I can work with our barangay officials naman. Proof to that is the financial assistance that we give our barangays. I think they're very appreciative of that. So, either way, it's really a call whether we save that money of 8 billion pesos that can be used for other purpose, no. But if ever there's a postponement, it should not go more than a year, no. Dapat by next year dapat meron na talaga. The last election was 2016. So 6 years na sila subok. Yan no. So some people are luckier than the others. Ate di na buinas gidang. Damo na yung kapagot nga gusto magkuan nga tawag sa gani bulo sa pwesto kay ti iban niya daw ginahimo na yang kuan nga parang gabuyan ang politika sa bisan sa barangay gani. Ginahimo na gani. Kung ma-postpone December, dapat Mayo dayon no nagid ni. Correct Tsak na bumpos Iti nabalantan sa kalawigon na pungko dirati okay na mas maambal mo kay na okay gid sa naga-perform nga barangay official. Pero gusto nga wala performance nga barangay official ga ginaugtong lang sa nga pumuluyo o bumpos ang ilang ugtas ilang barangay official nga tikon mix na baon ito magunoy ya man tayo dugang pagid nga tuig naman kundi madayon muna ang problema sa nadala na kaya kadamo man gusto nga magpapili naman barangay official kag sa iban gusto naman sa pumuluyo ang bayluhan na
do allow performance man ang mga barangay official ta. Nga bayluhan ta naman na. Possible ba antar sa niya to kaya mo igang mga team wala na pagpungko ni President elect BBM siguro na madisyonan no. Kung madayon or hindi ang December 5 barangay and SK election. Mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial, inis Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Sige, naman salamat sa Kabombo Dennis Rubica, reporting kan sa Negros Occidental Provincial Capitol. Mana siya, no? Sa eleksyon, no? So, kung alang-alang, isubong kag sugugid, pwede na gid niya ma-postpone. Para sa ako na, pero pag abot sang Mayo, eleksyonon tagid. Kay ti unfair, no? Para sa mga kauturan naton, nga ti may handom man niya, no? Nga magpungko, magpapili, kag para nga magdaog, magkapungko man kapag serbisyo, no? Sa ilang mga constituents. Mayo lang tani ko muna pero basig lang handom mga awat manaw. Dibla daw kay grabe ang tentasyon sa politika, no? So imbes nga katingo ka hindi ka makasala ka. Hindi dibla, no? Ang sa 10 commandments, no? Di makabay sa Ginoo o pulo ka sugo sang Dios, no? At 10 commandments, no? Pulo ka sugo. Sang Diyos dapat hindi kayo magpangawat. No? Kaya ti sala ina, no? Magluwas nga ti para sa imo. Kung ay sa may makita sa imo da, hindi man makakita ang pumuluyo, no? Ang nagapangawat ka da, pero sa mata sang Diyos naman, klarong-klaro, nga nangawat ka. Samtang buhi ka pa, no? There is babaw sang kalibutan, no, ang kalag mo, ginasunog na to sa impyerno. Kaya bangod nga nagpangawat ka. 35 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi sa ato sa Riga Pagpalagad. Pabalik na to, nimulong tabi si Bomo International Correspondent Sir Ramil Isugon, no? Kay na, no? Based sa aton nga live feed, no? Nga nakwa diri makabanan, no? Sa bahin sang London, no? May ara na sang Kuandria, no? Ang ining celebration ba dito, no? Ang ika Kuandria ika 70th nga anniversary sang iya kapagpungko sa trono, no? Kumbaga 70th platinum jubilee na ni pagtawag ta ni Queen Elizabeth II dito sa bahin sang United Kingdom. Hatag tanay pila ka papromdom nato na, no? Kung mayo karon og sulod daton diri sa atong sarili palatuntunan, balikan ta niya. Pagkatapos kita magsini. Standby. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma?
Pagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders.
Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukan makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo, no fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona, apang sa babayi antis Sa ring pagpalagad sa Pamradyo Bacolod Philippine Standard Time, 56 minutos na ang nakaligad sa takna nga alas 8 sa gabi. Dahil ka pa nagpamati diri sa aton sa ring palatuntunan sa Zona Libre po sa Ilagad, Bombo Ponce Espina. Sige, sarahan nato niya mga kabanan, no? Ang ining pariginon nga inaugurasyon ni President-elect Bongbong Marcos, mag-take out siya, no, sabay sa National Museum, no? So ini according sa pila ka mga reports naman, no, nga nabato naton,
kay nakwata sa pila ka mga series of interviews sa iyang spokesperson. Si Marcos, no, President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr., ika-17 nga presidente sang pungsod Pilipinas o kon chief executive sang pungsod. Diara sa National Historic National Museum of the Philippines maga-take oath, no, sa prabuton nga June 30, 2022. Depende man lang ni sa mga choices mo, no? So last outgoing administration ara niya sa palasyo sa Malacanang nag-take oath. Sa incoming President sa Management Staff Secretary Sinaida Angping, no, nagpahayag ati area was found to be a suitable venue para sa oath-taking sa kag following the inaugural committee's ocular inspection of the Philippines building, no, ara sa palibot sa no, ngati daw makamatch kuno sa requirements sa inauguration ni President-elect Bongbong Marcos. So full swing na ang preparation, no, sa isang team, no, may mga ocular inspection na kag still several COVID-19 facilities na ara sa area. So ang safety and welfare sang pumuluyo, no, are paramount, no, sa lingdiri as such as we choose to avoid disrupting the medical care being given to the COVID-19 patients nga gina-housed sa museum. So ang National Museum of the Philippines previously served as the venue, no, for the inauguration ni former President Manuel L. Quezon, Jose P. Laurel, kag at the same time, no, ni Manuel Rojas. Ano amay ni kwan, no, ni former DLG Secretary Marojas. So amo ni siya, no, ang ginpili, no, depende man na Japon, no, sa pagpili, no, sang mangin venue, no, sang sininga inauguration. Pero do para mas nami pagintani, no, or para guro kay Bongbong ya para maiba na lang, no, maiba naman ti lainunta naman, no, National Museum, no. So ti ang kwandering do ka usual naman lagi kuno nga daw ara lang permisa abay sa palasyo sa Malacanang, no, ang mga pagpaligan sa pag-take out, no, kag ang ining kwan man, no, ining mga inauguration. So balaw nato ni niya ti 28 days more to go, no, kag June 30 na, no. So mag-obserbar kita mga kabaran sa siring pag-serbisyo naman, pag hatag sang serbisyo para sa pumuluyo sa mga winning candidates last May 9, 2022 nga eleksyon. Impunto alas 9 ng tag na sa gabi sa aton ng pagparagado, walang alagay signal si Ramel, no, daw hindi kisa bisan ako gani personal hindi makakontak sa Ebumont Anton, no, sa Messenger. Sige, no, salba na kamo sa Santos ng Rosario, masunod naman dira ang pagparagad sang bombohanay sa gabi. Huwebes kita subong nga presentasyon petsa 2 sa bulan sa Hunyo tuig 2022. Ang ilagad si Bombo Ponce Espino nagapasalamat sa iyo pa upod pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo. All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners